Okay, no, welcome to my channel, no, Pirot Haranista. No? Sa inyo tanan-tanan no, nga suporta gid diri no sa atong channel Pirot Haranista. Damo gyud salamat sa inyo. Kabay pa nga magpadayon. Yari anay no, magadulong naman kami anay sa inyo sa antes kami padayon no. Antes kita magkuan sa aton nga kalingawan, himayaon naton anay ang Ginoo no. Yari ang ampahanon nga upod kami sa akon nga counterpart no si Inday Rosie ang nagatikulo amay nga balaan. Amay namon nga balaan nga tagtugas ang bugos nga kalibutan. Nagadangop kami sa imo kagamhanan, agud hindi makahimo sang mga kasalanan. O Ginoo, ikaw lang ang makabawi sang hulam namon nga kabuhi. Luwason mo kami sa mga katalagman, labi na sa nagaabot nga mga kalalatan. Yari kami nga imo tumuluo, nagadangog nagasaligid sa imo, upod sang pagsunod sang mga protokolo nga ginapatuman sang amon gobyerno. O amay namon nga balaan nga tagtugas ang bugos nga kalibutan. Nagatangog kami sa imo kagamhanan, agud hindi makahimo sang mga kasalanan. O Ginoo, ikaw lang ang makabawi sang hulam namon nga kabuhi. Luwason mo kami sa mga katalagman, labi na sa nagaabot nga mga kalalatan. Yari kami nga imo tumuluo, nagatangop nagasaligid sa imo, upod sang pagsunod sa mga protokolo nga ginapatuman sang amon gobyerno. Nagadangop kami nagasaligid sa imo, upod sang pagsunod sa amon gobyerno. Okay no, umuyat to no, ang ambahanon no, nga gindulong namon sa inyo. Upod dali sa tong ambahanon no, gina shout out ginatundong kag gina pasalamatan gid si Toto Edward Rivera no nga yara sa Canada no nga nagasuporta gid sa sining aton kalingawan.
diri sa atong channel Pirot Haranista. Pasensya ka mo no kay wala kami sing microphone, kay ang wifi namon subong hindi makakwanti ano lang ni cellphone gid lang ining nagamit namon para lang makadulong sa inyo sa amon nga mga ambahan no. Gani pasensya gid sa kanday Ma'am Miri Kabar sa kay Ma'am Emilian Pedrigusa nga yara man sa New York no. Tapos man sa kanday Ma'am Health Chances kag sa kay Ma'am Jima Muniba no. Mayong hapon lang dira sa inyo tanan-tanan. Yari gali no pakantahon tanay si unahon ko na yung ako nga kwan no kapakanta no ang aton nga kwan nga counterpart no Sinday Rosie no sa iya ambahanon kulang pabla. Kulang pa bala ang paghigugma kag ang pagpalangga. Nasang hinali sa akong luyi, ikaw ang nadula. Nalingat lamang sang makadali, hinbay lumudayon sa iba. Nang walay pulos ang sumpaan ta nga duha. Makong tampad sa pagkanugon, ikaw ang maluibon. Hindi ka galit, dapat patihan, ikaw ang butigon. Ano ang sala nga nahimo ko nga ginlimot gilayon? Ginsikway mo ako, wala ka sang balat yaron. Kulang pa bala ang paghigugma nga ginhalad ko sa imo. Kulang pa bala ang mga pag-antos kag pagsakripisyo. Ginhatag ko man halos ang tanan nga luha ang balos mo. Ano ba lang mayara siya nga ako ang ginbaylo. Gumakong tampad sa pagkanupon, ikaw ang maluibon. Hindi ka galit, dapat patihan, ikaw ang butigon. Ano ang sala nga nahimo ko nga ginimot gilayon? Ginsikway mo ako, wala ka sang balat yaron. Kulang pa bala ang paghigugma nga ginhalad ko sa imo. Kulang pa bala ang mga pag-antos kag pagsakripisyo. Ginhatag ko man halos ang tanan nga luha ang balos mo. Ano ba lang mayara siya nga ako ang ginbaylo. Ano ba lang mayara siya nga nagkulang ako. Okay no, umuyat to no. Ang ambahanon nga nagtigulo nagkulang bala ako no. Mahalin sa kay Inday Rosie no. Ang aton counterpart no. Ining aton kalingawan diri sa aton channel Pirot Haranista. Yari pa man gali no. Kay ginapangabay gid ini ang ambahanon. Ining nagatigulo landong para gid sa nagpangabay sa sini. Labi na gid sa katay pure no. Kay nga yara subong sa kwan no. Nga pirmi gid ni siya kuno gulang taon. Kag sakay to John pagali
adorador no. Naka sa Junmi store dira sa Banwa sa Aniwa. Para gid sa imo. Sang ako na sang gabi nga madulog, may nakita ako nga lantong, yara lang sa akong likod, nagasunod. Sang ako magbaliki, yara na sa akong kilig, kag ako nakalumpat, abdi ko bagat, kulba my heart, kurog my feet, daw tinakpan ako sang langit, ako nakadasma sa sobrang kakulba, ako nagsinggit sang tabang, tabang kamo may aswang, gali sa panumduman lang ang tanan, naglapnag sa amon banwa, nag-viral sa social media, madasig maglapta ang mga istorya, tuman ang aking kahuyan, pangod sang kinabakaba, kaysa bungang isip lamang, nabantugan, kulba my heart, kurog my feet, daw tinakpan ako sang langit, maglagasma sa sobrang kakulba, ako nagsinggit sang tabang, tabang kamo may aswang, gali sa panumduman lang ang tanan, naglapnag sa amon banwa, naglap sa social media, madasig maglapta ang mga istorya, tuman ang akong kahuyan, bangod sang kinabakaba, kaysa bungang isip lamang, nabantugan nga sa isa lang kalandong, ako ang nalipong. Okay no? Amo lang na anay madulong na tong sa inyo, no? Sanglit kaya siyempre ang daw kulang kita subong sa paano? Kaya bangod sang trouble sa aton nga ginaano, no? Sige lang. O diri na anay kami, no?
Amo lang na ang inyong lingaw-lingaw wanda. Okay, madamo salamat kag mayong hapon lang sa inyo tanan-tanan. Bye-bye.